nga gumuntang nga magluntad sa Kamara de Representantes. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45 na. Good morning, anay. Sa aton mga plantador, gamay itlalagko kaman, ari ang dugang nga pamaagi sa pagpatin-an ninyo sa inyo patubas sang tubo. Magpili sang baridad nga may mataas nga panubason. Siguruhan ninyo, libre sa hilamon ang inyo tanom nga tubo. Ikatatlo, abunuhan ninyo sa sulod sang 35 tubtob, 45 dias. Kada ektarya apply kamo. Anom kabag nga unique complete fertilizer, kag 2 kabag sang urea. Gipi garantisado, kag dalagko ang puno. Dugay magpalay ang pagkalagtom sang tubo. Nga unique complete fertilizer gid ang dapat gamiton. Tungod ang unique nga abono, may nitrogen para patambok, may phosphorus para pagipi, kag pagdalag ko sang puno, potash para patamis, sulfur, magnesium, calcium, solusyon sa lamgod, ukon acidic na nga duta. Ipaluap ninyo sa anom kabag nga unique kag 2 kabag sang urea antes magsira ini. Magaresulta sang mataas nga tonelada kag matamis nga patubas. Ang unique complete sarang mabakal sa inyo suki nga mga balaligyaan. Sa dugang nga kasayuran, makigangot lang kay Ronnie Diamante, cell number 0930-663-7204. Unique complete, sabat sa manubo nga panubason. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:47. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Sandigan tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian.
Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod niya prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sabisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Uplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Sakay na! Sakay na! Uplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Sakay na! Sakay na! Sakay na! Sakay na! Uplan Libre Sakay.
Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad. Standard Time, las 4:55 na. Good morning. Bilog nga dakmanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental, sa mga merkado sa bilog nga Negros kag malaputan sa katon signal, morning. Ang amon patrol nagalagulad na sa pila ka mga merkado diri sa syudad sa Bacolod. Idulong sa inyo ang nagapanguna nga presyo sang nagapanguna man nga balaklon sa merkado. Balita sa pato. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, please go ahead. Action Fred, good morning. Ari na ang mga nagkapangunang presyo sa isda diri sa Burgos Public Market. Mayad ang supply subong, no? Ang adlaw, ang mga isda subong available na diri sa Burgos Public Market. And we have pare Junior, ano niya panit, no? Tag pila ning panit mo subong? 180 lang. 180 ang panit Action Fred o available subong ang galunggong marot. Marot tag pila? 140. 140 ang presyo sang marot ina Action Fred sa sa lamisa pa lamang ni Pare Junior, pero diriya almost every day iyan naninigi dudong ang mga pangros, no? Dong taga pila din pangros ta subong? 180 ang per kilo ni siya. Pero mga gagmay man ang gagmay 150 or 160. Gagmay niya 150 kag 160. Available si Bopit sa Piak, no? Si Bopit kay may-ari siya Pulaw mo. Kay Pulaw, ready na kay Bopit. Kata kay Bopit. Taga pila ring Bulaw mo? 200. Tag 200. Pero ang dagko ya, mga dagko ya, mga tagpila 220, 240. 220 lang? 220. Amo ni ang dalagan sa siya Action Fred, no? Bulaw. May ara mandiriya sa kay Maymay, may lukos siya, lumiyagan. Tagpila ng lumiyagan mga lukos? 140. 140. Pero kampiyon ng kolor, anong tawag sila? Lukos puti. Lumiyagan? Hindi yan lumiyagan eh. Ang isa, medyo puti ito siya, kampiyon ng kolor. Pero puti, tagpila na. Tunaw. Tagpila na. Unang dagmay may tag 140, ang dagko na tago ito 80 na. 280 ang dagko na siya. No? Ang gagmay 140. Ang tuloy ta subong tagpila. Nagmalmahal tag 100. Tag 100 subong, pero kahapon to medyo barbarato, no? Okay, damo to supply. Damo supply tag 80 lang to gapon. Okay, so hindi pro pareho. Ang nag-storya man kami Action Fred kagina ni Sir Nini Pato. Upod namon pangapi si Sir Ruben Casipi, ang presidente sang Burgos Public Market. Ang supply subong sang isda duha, halin sa Tabaw, subong man halin man sa Sibukaw, Barangay Panago, amo ning mga supply sang isda naton. And ang mga panalagko subong Action Fred sunod diri kay Mr. Casipi, wala pa nag-abot ang iyasang hinubaan basi maguro adlaw kay bisan gani sinini wala gid display subong nga mga panalagko subong aga. So man Action Fred, no? Presyo subong sang nagapanguna nga isda diri sa Burgos Public Market. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na. May mga ideya na kamo sang presyo sa nagapanguna nga balaklon sa merkado. Ariho, libre nga medical check-up. Nga adlaw para nga makaangkon kamo 10% nga diskwento. Pamasyar kamo sila klinika
sa GE Esteban Building, Lacson, Burgos Street, Ciudad, San Bacolod. Karon nga adlaw, pitsa 20, agod makaangkon 10%. Ara dira sa GE Esteban Building, Lacson, Burgos Streets, kilid lang sang DHL nga opisina. Now na, amat-amat na pag-ulo-adlaw karon, alas 9, pamasyar sila klinika, kag mag-angkon 10% nga diskwento sa tanan nga produkto sang Life Extension. Labi lagid ang Life Extension Vitamin D3. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:01. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. This time. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo.
sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong kahintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Da naton sa Kapitolyo, organic nga produkto sa Negros, liwat masaksihan sa pagbukas sang Organic Festival sa Kapitolyo, subong nga adlaw. Balita Kapitolyo. Detalye upod kay Aksyon Marlon Hilubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Liwat nga magkadalalipon ang nagkalain-lain nga mga stakeholders nga may angot sa agrikultura sa Negros Occidental pati na sa Negros Oriental sa pagbukas ang unang adlaw sa ika-14 nga Negros Island Organic Farmers Festival sa Capitol Grounds sa sunod sa Bacolod. Ini nga aktibidad ang pagpangunahan nanday Governor Eugenio Jose Bonga Lacson kag mangin serving bisita ang Chairman sa Senate Committee on Food and Agriculture nga si Senador Cynthia Villar. Kinalauman man ang pagtambong sang Agriculture Secretary nga si William Dar pati na ang ginipitarman nga si Negros Oriental Governor Roel Digamo. Sa sadeng aktibidad, liwat man nga iga-presentar sang probinsya ang organic nga produkto nga isa sa ginabasihan kun nga ang Negros Island amo karon ang ginakilala bilang organic food bowl sa bugos nga Asia. Ang aktibidad magalawig tubtob sa Nobyembre 23. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon. Marlon Hiroboya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. O nakabakal na kamuhabon, 100% natural habon. Gusto nyo magpino ang kutis ka magubin tulokon? Santon plus herba nga habon ang gamiton. Inapahibalo nga ining aton sini Santon plus herba nga habon mabakal na pagi sa online kag pwede na ma-deliver sa inyo puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 12-21. Una nga bula, resulta 12 kag 21. Second draw, ikaduha nga bula, 37-31. Ikaduha nga bula, resulta 37 kag 31. Third draw, ikatatlo nga bula, 26-18. Ikatatlo nga bula, resulta 26 kag 18. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby.
kadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ano nga kahilangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
Radio Philippine Standard Time, las 5:16. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Sa aton mga mangunguma, ari ang sabat sa manubo nga baklanay sang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Ibalik ng report sa aton patrol na tipo nila nga mga balita, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa bilog nga probinsya sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Balik na pagpangalagad ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, please go ahead. Sir Fred, ginabulong karon sa Corazon Locsin Monteliban Memorial Regional Hospital ining si John Reynalan, 19 baby anyos, ang barangay Concepcion, Ciudad ng Talisay. Matapos nga lampusan sa ulo sang wala makilala nga persona sa terminal sang jeep pakadto sa Concepcion, Action of Fred, no? So nga ini nga biktima Action of Fred yara sa may terminal sang inali na lang nga ginlampusan sang matiga nga bagay sa iya sining ulo karon ginabuluman sa ospital. Ini Action Fred bangod man sa hinubog, duha man diri ang nakastiguhan sang ila lang man upod nga hubog man. Ang biktima diri kilala kay Joris Rosales, 25 anyos, kag Jory Kilantang, 26 anyos, sulunsay nagapuyo sa Purok Progreso, Binalbagan. Diin ini sila Action of Fred ang mga helper ini sila sang isa man ka truck bala Action of Fred. And natabo ang ining insidente sa area sang Lasal Avenue, Barangay Villamonte, mga alas 11:30 antak na kagabi. Ginaligar nga ining duha Action Fred, si Magkilat kun si Rosales kag ining si Kilantang. Ginaligar nga nakainom upod ining suspect diri nga si Oscar Calves. Nagapuyo ni siya sa Hacienda Antulang, Barangay Tinungan, Banwasang Isabela. And diri na natabo Action Fred kay kumo nakainom ang ining mga biktima kagang suspect at linampusan man ni Calves ining duha, igugid sa ila sining kalawasan. Ni siya gilampusan sang botelya sa ulo, ang isa ginsumbag, kag rason nga ini sila ang gindangat man sa ospital. Samtang sa area naman sa Purok Isla, Barangay Villamonte, na kastiguhan man ining si Asterio Arnaiz, 42 anyos, nagapuyo sa amuman ng lugar. Diin samtang na sa sagwa sang ila sining puluyan, wala sang anong rason ginpalapitan ni Romeo Habilona, nagapuyo sa amuman nga lugar sa area sa Purok Isla, Barangay Villamonte. Kagag ang malain pagid Action Fred kay ginhaboy pagid ni siya sang bato igugid sa iya sini nga nawala nga bahin sang iya sini nga lawas. Balita sa patrol. By the way, sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, indigid magalipat ngang San sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Kape-kape kamo anay da. Dr. Alfred's Green Coffee.
sang Lopez Araneta kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Mabalik kami, resulta sang luto pagkatapos sang mga ini. Oplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Oplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Oplan Libre Sakay. Sakay na! Sakay na! Oplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Oplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Oplan Libre Sakay. Sakay na! Sakay na! Sakay na! Sakay na! Oplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Oplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Oplan Libre Sakay. Sakay na! Philippine Standard Time, las 5:25 na. Santon Plus Herbal Oil, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26. Standby. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita, ang jackpot 49 milyones, 49 million. Kombinasyon in any order, 15, 55, 17, 1, 6, 20.
Resulta sang 6, 5, 8, 15, 55, 17, 1, 6, kag 20. 6 por 9 kita. Ang jackpot 36 milyones, 36 million. Kombinasyon in any order, 44, 41, 8, 6, 12, 18. Resulta sang 6 por 9, 44, 41, 8, 6, 12, kag 18. 6 por 2 kita. Ang jackpot 44 milyones, 44 million. Kombinasyon in any order, 3, 2, 40, 41, 5, 9. Resulta sang 6 por 2, 3, 2, 40, 41, 5, kag 9. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Agapasang banwa, mabugnaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na. Santon Plus Herbal Capsule. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:33 na. Diri kita Balita City Hall, Vice Mayor Pamilyara nagapati nga ginapamilyarize pa ni Lieutenant Colonel Joby Espinido sang syudad sa Bacolod, rason nga hindi pamakitaan ang iya achievement. Balita City Hall. Detalyo pod ki Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Mayong election, Fred, ginsiling ni Bacolod Vice Mayor C. Familyaran nga posible gina-familiarize pa ni Lieutenant Colonel Joey Espinido, Deputy City Director for Operations sang Bacolod City Police Office, ang lugar nga Bacolod City. Ini ang palanawan ni Familyaran kasunod nga hindi sa gihapon mabatyagan action, Fred. Ang accomplishment ni Espinido nga gin-assign ni Presidente Rodrigo Duterte sa syudad para masolusyonan ang problema sa iligal nga droga. Ginpahig sa vice-alcalde nga importante nga kilalahon ni Espinido una ang mga persona nga imbolbado sa iligal nga droga, kag importante man ang validation kag revalidation sang ginaligar yara sa drug list. Sulo pa kay Familyaran ang ningatikang parapata sa tanan kag mapamatudan nga ang ginakusar ang nakahimo sang sala. Sadtong Nobyembre 18 sa Action, Fred, gintalakay na ni Presidente Rodrigo Duterte kag Vice Mayor Familyaran sa Malacañang ang issue sa iligal nga droga sa Bacolod, pero nagpamalibad si Familyaran nga ibuyagyag sa publiko ang ginistoryahan upod ang Chief Executive. Kasi nag-kuhan siguro, nag-familiarize sa atong lugar, like points ng inventory, kalawayon dira, and validate sang mga reports ng gasologiya. Nabatean si Bacolod Vice Mayor Elcid Familyaran. Sa mga mahilig magkape pero conscious sa ila ang tanan nga produkto sang Life Extension ang mayara sang 10% discount sa mabot nga November 20 bilang kabahin man sang mid-month sale sang Life Extension. Magbisita lamang sa ila nga klinika. Ang aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:36.
May TC ang alkaline nga vitamin C. Amo ini siya nagapabakod sa inyo lawas, sa inyo immune system, nga hindi kamo dali-dali tapikan tragkaso, ubo, sipon, ilan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:37 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Plan libre sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Plan libre sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Plan libre sakay. Sakay na. Sakay na. Plan libre sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Plan libre sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Plan libre sakay. Sakay na. Sakay na. Sakay na. Sakay na. Plan libre sakay.
Sa kada terminal sa Majip diri sa siyudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Hoplan libre sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Hoplan libre sakay. Sakay na! Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapya na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo.
Action Radio. Padayon Action Radio. Time las 5:47 na, diri kita, 420,000 nga balor sang sospitsadong siyabo na kumpiskar sa duwa ka nadakpan sa buy-bust operation sa Kabangkalan, PNP. Detalye sini upod kay Action Eden Aboso. Action Eden, please go ahead. May nga action, Fred, naglambot sa 420,000 pesos nga balor sa ginususpit sa Cebu mga persona matapos ang buy-bust operation nga ginpatigayan sa Kabangkalan PNP sa Coloso Street, Purok 2, Barangay 6, sa siyudad sa Kabangkalan, alas 2 ang hapon, Nobyembre 19. Ginkilalang nagkaladakpan sa Reggie Liper, 34 anyos, kag ginakabig nga street level target, residente sa nasambit nga lugar, kag Robel Laberos, 32 anyos, newly identified drug personality, kag taga Barangay Gilungan, Banua, sang Kawayan. Nakuha sa posesyon sa mga nagkaladakpan ng 13 tanan kay Hitfield Transparent Plastic Sachets tanan ginasuspetsuhan Cebu kag iban pa nga drug paraphernalia. Nakuha man isa ka Magnum 22 revolver nga armas luthang kag 5 ka mga bala sini. Priso karon sa custodial facilities ng Kabangkalan PNP sa Liper kag Laberos para sa nagkakaigo nga disposisyon. Balita halin sa NOCPO ang ka-action niyo. Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:49. Mga blatter entry pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw
akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang pilikan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52. Pipila lang ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, please go ahead. Action Fred, ginaligarang drug pusher ang nadakpan sa Baybasta operation kagabi dito sa parking area sang Save More, Barangay Estefania, diri sa Syurad sa Bacolod. Ang suspect rin kilala kay Vivencio Joseph Benidos, 31 anyos. Nagapuyo ni siya sa East Homes 3, Barangay Estefania. Din sunod diri kay Police Major Sherlock Gabana, ang hepe sa Police Station number 2. Natabo ang transaksyon between kay Benignos kag sa isa ka pulis nga nagpakuno-kuno police posture buyer nga makita na sila sa parking area sang Save More. And dito na Action Fred, nadayon ang ining transaksyon kag na baklanggid ang ining si Benignos kag nakuha pagit sa iya ining 4 ka plastic sachet sang ginasuspetsuhan siya nga ang bili 180,000 pesos. Karon ining si Benignos ang priso karon sa police station number 2. Samtang sa police station number 4, Action Fred, 3 ka mga persona nagapangatubang bansang kaso violations ang Presidential Decree 1602 kung illegal nga sugal matapos nga nag-engage sang Cara Cruz sa Dalan Tiendalo, Barangay Villamonte. Now ining mga suspect ginigkalala kanday Felix Ugabang, Jesus Ortiga kag ining si Jemar Sabilon. Nakuha sa ila ining 3 ka pisuson silbing Q-coin kag 135 pesos silbing bet money. Balita sa patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Life.
Hoplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa siyudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Hoplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Hoplan Libre Sakay. Sakay na! Sakay na! Hoplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa siyudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Hoplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Hoplan Libre Sakay. Sakay na! Sakay na! Sakay na! Sakay na! Hoplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa siyudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Hoplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Hoplan Libre Sakay. Sakay na! Minuto ang nabilin, mapangot kita sa takna lasais, standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!